national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. At karon nga adlaw Lunes sa Oktubre 18 tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. House-to-house vaccination sa Bacolod ginumpisahan na. Negros Occidental handa na sa pagbakuna sa mga kabataan. Sa balita national, malubong ang kaso sa COVID-19 ginreport sa limited face-to-face classes. 4 ka Chinese national patay sabay bust sa Angeles, Pampanga. Una sa balita! Una sa aksyon! Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Triple pack, Maggie Magic set up my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic sarap.
Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:13. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Nag-umpisa na ang syudad sa Bacolod sang house-to-house COVID-19 vaccination na tinalikdan nga simana. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Ilagi na intensify sa karon ng mobile vaccination pagiman sa pagpadulong sa mga kapurukan para makabakuna sang mas madamong nga tawo. Suno kay Sorongon, ang kada mobile vaccination ang mayroon sang specific nga lugar nga ginakatuan para sa pagpabakuna. Ginpayag sini nga sa tion nga matapos naman ang quarantine o isolation period sa mga unvaccinated, ila man hindi ginapangabay nga magpabakuna. Ginalauman ni Sorongon nga matapos bakunahan ang target population nga 424,000 tubtob magtakop ang 2021. Nagapabilin sa gihapon nga problema sa Bacolod EOC ang mga nagapalaptas ang fake news kag mga anti-vaxxers. Intensify naman subong ato nga mobile vaccination because we are now doing our house to house bakuna na sa kada barangay purok para at least mas malapot na pagid ang mga wala na bakunahan. Nabatian si Dr. Chris Sorongon. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga kinahanglan ang ginapatuman nga lahi naga-cover sa tanan kag indi sa isa lamang. Ini ang reaksyon sa Vice Alcalde kasunod sa pagkadismaya sa isa ka negosyante nga may mobile food business nga ginpahalin sa atubang sa concentric sa tion sang curfew. Kapang ginaligar nga may iban nga ginatugutan lamang nga magbaligya. Suno kay Familiaran, ang chair sang local IATF, kinahanglan sundon ang mga pulisa kag ginatugutan nga oras sa pagdigosyo. Ginpatag ni Familiaran nga may mga fast food chain nga naga-operate 24 oras pero mayara sang permiso sa Bacolod Emergency Operations Center. Suno pa sa Vice Alcalde, hindi pwede nga magpagusto lamang kaginpahayag nga dapat ang negosyo ang mayara sa business permit. Suno pa sa opisyal, sa tion sang curfew, ang mga pulisa ang ginatugyan na sa Bacolod City Police Office. Sa dugang pa nga balita lokal, handa ng gobyerno probinsyal sa pagbabakuna sa pediatric population o mga kabataan ng edad 12 tubtob 17 anyos kung tugutan na sa Department of Health o DOH. Pinangin pahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II angon sa pag-umpisa sang initial vaccination rollout sa mga minor de edad nagdigad nga Bernes sa walo ka mga hospital sa National Capital Region. Suno kay Diaz, nagapadayon naman ang registration sa mga pediatric population nga luyag magpabakuna kontra COVID-19 pag nagawlat lamang probinsya sang Mando gikan sa DOH. Linibo na ka mga kabataan nga may comorbidities ang ginbakunahan sang unang dose nagligad nga Oktubre 15 sa NCR bilang pilot run. Yes, we are ready, but again, it has to be authorized. Otherwise, some of ang aton nga PHO and the doctors might be facing possible mga charges, no? Nabatian si Provincial Administrator Diaz. Target sa sangguniang panlalawigan nga maaprubahan ang proposed 5.7 billion pesos nga 2022 nga budget sa Negros Occidental Provincial Government sa ikaduha nga semana sa Nobyembre. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, umpisahan ang budget hearing subong nga semana sa diin ipatawag ang mga department kag division heads para magpresentar sa ilatag sa mga proposed budget. Ginklaro ni Ferrer nga ang mga importante lamang nga departamento kung division ang ipatawag pareho sa Provincial Agriculture, Health, Governors kag Budget Office. Dugang pa sang Vice Gobernador, tinguhaan nila nga maaprubahan ang budget sa labing madali nga panahon agon matutukan ang pagsulpar sa halit nga gintugas sang pandemya. 1.3 bilyones pesos ang saka sang proposed 2022 budget ikumparar sa 4.4 billion pesos subong nga 2021. Dako nga pondo sa nga 5.7 billion budget ang ginpain sa Special Purpose Appropriations sa SPA nga may 2.1 billion pesos o kon 37.45% sang proposed budget. Sa iban nga balita lokal, nakaalerto sa karon ang Philippine Coast Guard para sa tigkalalag sa diin ginapaabot ang pagdamo sa mga biyahero. Suno kay PCG Negros Occidental or Bradco Port Commander Chief Petty Officer Louie Campanera, nagabulig ang ahensya sa local government unit inabi na sa pag-check sa mga dokumento sa mga biyahero gikan sa Manila kag siyudad sang Iloilo antes nga pagatugutan nga makasulod sa Bacolod City.
Ginpahanumduman ni kampanyer nga siguruhon na sa mga inbound passengers sa mga dokumento nga gina-require agud wala sang problema sa ilang nga pagbiyahe. Sa executive order nga ginpagawa ni Bacolod Mayor Bing Dinardia, mga Bacolod nun nga fully vaccinated ang ginapangtahan na lamang sang online backtrack registration, online health declaration form, espas valid personal ID kag COVID-19 vaccination card gikan sa Bacolod. Ang non-Bacolod no naman nga fully vaccinated ang ginapangitaan sang vaccine certificate nga gin-issue sang DICT online backtrack registration, gina-requirement ng online health declaration, espas kag valid personal ID. Sa karapusan nga balita, lokal nagumpisa na sa pagpaninlo sa pila ka mga pampubliko nga sementeryo sa syudad sa Bacolod bilang preparasyon sa pagduaw sa publiko sa ilang minatay. Suno kay Nestor Hinolos ang supervisor sa Handumanan Public Cemetery, may nagabisita na pero para magpaminta or magpanindisa nga kandila, magpanglimpyo kag nagapaminta sang lulubngan. Tungod man sa COVID-19, ginpasiguro ni Hinolos nga ginasunod ang health protocol. Sa naibaluan, siradan ang tanan nga sementeryo sa syudad sa Bacolod halin Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2 agud masiguro nga hindi magdagsa ang tawo. Una sa balita, una sa aksyon. Philippine Standard Time, alas 6:20 KBC Plus, mga Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our
Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry S. Pulgar, DYPZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry S. Pulgar, DYPZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry S. Pulgar, DYPZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero Life uno nga extension. istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Commission on Higher Education o CONCHED nga tuman kagamay ang numero sang COVID-19 cases nga na-report sa mga estudyante kag manunudlo nga nagapakigbahin sa limited face-to-face classes sa tertiary level. Suno kay CHED Executive Director Senderella Haro, ang mga kaso sang COVID nga na-report sang regional offices sang asymptomatic tubtob mild cases. Bangon sinigin pahayag ni Haro nga ang pagpatuman sang guidelines sang epektibo para mapauntat ang infection sa mga estudyante kag manunudlo. Dinalikdan nga bulan gintugutan sang CHED ang limited face-to-face classes sa mga hotel and restaurant management, engineering, tourism kag maritime courses. Ay maayo nga resulta ang clinical trial sa Lagundi kag Tawa-Tawa nga bulong sa COVID-19 sa diin napanubo sini ang sintomas ang mild cases ang virus. Sulo kay Department of Science and Technology Under Secretary Juana Guevara, natapos na ang clinical trial sa Lagundi kag nagwa nga makapanubo ini sa sintomas para sa mild COVID-19 cases kangay sang hindi makapanimaho subong man overall relief bangod sa kabudlay gindulot sang sintomas ang virus. Nangin maayo man ang resulta sa Tawa-Tawa sa diin, 172 ka positibo sa virus ang nag-inom sa sulod sang napulo ka adlaw kag ang ilagin batcha ga sintomas na dula sa sulod sang 3-5 ka adlaw. Ginklaro ni Guevara nga ang Tawa-Tawa ginhatag bilang food supplement sa diin na dula ang mga sintomas ng virus kaangay sang hilanat, palangurog, sakit sa lawas kag ubo. Nakabato ng DOH sa 4 ka reports ang adverse reaction sa mga menor de edad nga may comorbidities matapos mabakunan kontra COVID-19 pero tanan ang na-manage sang husto. Sinalikdan nga Bernes ang ginumpisahan ng pagbakuna sa mga menor de edad nagaedad 12 tubtob 17 anyos nga may aras ang comorbidity. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 1,509 ka mga minors ang nabakunan kontra COVID-19 tubtob sa datos sa Oktubre 16. Ginpahayag sang health official nga natalana pa nga i-report ang adverse reaction sa FDA kang isang pagsakas ng blood pressure, allergic reaction, kag stress-related pero tanan ang na-manage sang husto. Suno kay Vergere, maayo ini nga senyales kang ginikanan kag ang mga bata ang mayara sang pagsalig sa COVID vaccines. Sa katapusan nga balita national, patay ang 4 ka Chinese national sa buy-bust operation nga ginpatigayan kay nasang aga sa syudad sang Angeles sa probinsya sang Pampanga. Nakumpiskar man sa otoridad ang 38 ka kilo o kon 262 milyones pesos ang ginasuspet sa shabu sa mga napatay nga ginkilala nga Sanday Arboque, Wang Gidong, Wuyuan Shen kag Kayabing. Magluwas sa droga, nakuha man ang 4 ka kalibre 45 nga armas kag cellphone. Ang operasyon ginpangunahan sang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA. Kag tungod sa natabo, nagpandam si PDEA Chief Wilkins Villanueva sa mga involvado sa illegal nga helikoton nga kuntani inina ang pinakaulihi tungod tuyo lamang sa otoridad ang maayong nga operasyon apang kun may magbato mapilitan nga magpaniga naman ang operatiba. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 Aksyon Radio Philippines Standard Time.
4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Oktubre 18 tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.